Ginlaragway sa isa ka business and innovation consultant nga kombinasyon sa negatibo kag positibo nga mga hitabo ang naeksperiensahan sa mga Pilipino subong nga 2025. Sa interview sa Bombo Radio kay Ken Lerona, iagin paig nga pila sa negatibo nga hitabo ang pagtaas ang presyo sang kuryente, mahal sa gihapon nga presyo sang bugas kag ang madubo nga sweldo. Suno sa iya mga maayo naman nga natabo ang mas ginpasangkad nga healthcare sa pungsod, mas malapad nga coverage sa mga bulong kag screenings kag amo man ang ginpataas nga pensyon sa mga pensioners ng Social Security System. Positibo naman si Lerona nga mapadayon ang mamaayong eksperyensya sa mga Pilipino sa 2026 kag mapagitan sang solusyon sa gobyerno kag sang pumulayo mismo ang di maayo nga kahimtangan kag mga hitabo subong. Suno pa sa iya mangindako nga bulig ang paghugpong sang tanan agon mapabakod man ang pundasyon sang komunidad. Dapat aragyapon na aton sin nga pagbantay sa aton nga gobyerno, not only sa national government but also sa tanan nga sektor sang gobyerno, including sa aton sin kaugalingon nga mga LGUs. We have to make sure that we adopt practical daily habit. Meaning, ang simple nga pagpatay sang suga, sirado sang gripo. In 2026, I re-encourage you to work together as a team, as a family.